Bombo Business News. Kabombo, epektibo na sa bunga ang panibago nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Sa diesel, nagsaka sang 1 peso and 96 centavos sa liwat. Diesel nagsaka sang 1 peso and 96 centavos. Sa gasolina, nagsaka ina sang 1 peso and 60 centavos per liter. Sa liwat, piso kag 60 sentimos sa kada litro ang ginsaka. Samtang sa kerosene, 1 peso and 45 centavos. Sa liwat sa kerosene, 1 peso and 45 centavos ang ginsaka. Samtang yari naman ang gintupan sang presyo, bangod sining nga price adjustment. Subong nga semana, yara ng presyo sang diesel sa 71 pesos and 93 centavos, tubtob sa 94 pesos and 29 centavos. Sa gasolina, yara sa 85 pesos and 52 centavos, tubtob sa 96 pesos and 32 centavos. Sa kerosene, yara sa 106 pesos and 70 centavos, tubtob sa 111 pesos and 64 centavos per liter. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini naman nga exchange rate kabombo ginbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Maga-resume ang transaksyon umpisa alas 9 sa bungaga. Sa aton nga latest reference rate, 61 pesos and 47 centavos baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 86 centavos baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 48 pesos and 18 centavos baylo sang Singapore dollar, 16 pesos and 41 centavos ang baylo sang Saudi Real, 71 pesos and 66 centavos ang baylo sang Euro.